mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks ukon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation ukon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo na halin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi.
usan nga bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Ang tingog ni Sarah. Mabatian ko sa gihapon. Do kasubong bala nga. Ginagiyahan niya ako. Sarah! Kung gusto mo nga buligan ko ikaw, buligi man ako ha. Sa diin ka gid bala. Sa diin ka gid, Sarah. Nagkapadayon gihapon siya sa pag-ugoy-ugoy. Sundan ko gihapon siya. Nadula ng tingog. Ay, madulog ako. Wala ko sa nakita ang balay diri. Kundi, ang balay ni Leonardo nga nagapamasura. Ay, anong kinabuhat ko diri? Sarah! Sarah! Nabatian ko naman ang iya tingog nga nagapalayo. Sundan ko gihapon siya. Ma. Dito nagkapadulong ang tingog sa wasak ng balay asyenda sang una. Anong buhato niya tira? Papadayan ako sa pagsunod sa iya. Ba, ang tingog. Wala na nagpadayon sa pagpalayo. Daw diri lang siya kutob sa likod sang wasak nga balay sang asyenda. Dira ako makadto. Ba? Ano ini? Dako nga buho. Ano ini? Ang tingog. Mabatian ko nga daw. Doon nagaling sa idalom sang buho nga ina. Diyos ko. Nagabatyag ako sang kahadlok. Apang hindi ako magpadaog. Abibi, tilawan ko nga maglili sa buho. Kalain sang baho. Kabaho gid. Do garo ka sapat. Kalain gid. Nakabati naman ako sang hibi. Kagdo kasakit isang panghibi niya. Sarah! Sarah! Mahalin ako dire. Makadto ako sa ilan ni Jennifer kag Chipa King. Sugiran ko sila sang bahin sini. Sino ina? Ako ini Joy! Si Pearl! Buksi paliyog ang pertahan! Dasiga! Ara na, Pearl!
Oh, Pearl, nga ari ka. Tungang gabi na niya. Choy, sa buho! Sa buho! Ha? Ano sa buho? Si Sarah! Magpamati ka mo, Choy! Amo sini ang natabo! Diyos ko! Wala sa huya nga Nardo. Kung siyang may kimuan sa natabo kay Sarah, manabat siya. Malakat kita. Mangayo kita sa bulig sa mga pulis. Dali na. Oo! Oo, Choy! Wala magkukuntani sa tuyo nga patyon siya. Ang gusto ko lang niya magkuha ang gindagaan niya nga kwarta dito sa singing contest. Nakaibalo ako nga isano na siya nga nagpauli. Nakita ko nga nagpauli una si Pearl. Ganigin bantayan ko siya sa madulong nga bahin siyang nga ginagyan. Apang nagbato siya Ganigin lampusan ko siya sang bato sa ulo. Hindi ko mo dapat yun siya. Tunadlok ako nga mapriso. Kanigin hulo ko na lang siya sa daan nga puso negro sang nawasak na nga daan nga balay sa asyenda. Sapat ka! Sapat! Wala ka sang kaluoy nga ni Malka. Wala ka sang kaluoy! Choy! Sige na, Choy, kami nang bahala sa iya. Pasensya ka na, sir. Kanagabukal ginang dugo ko sa animal ngayon Patawaran na lang ako, Paking. Madunot ka sa prisuhan, Nardo. Madunot ka sa prisuhan! Nahataga na gid man sa maayo nga lubong si Sarah. Magalinong na siya sa iya na hamtangan. Husto ka, Pearl. Kag salamat sa imo. Kung hindi tungod sa imo, wala matagan sa hustisya ang kamatayon ni Sarah. Chay, si Sarah mismong nagagabay sa akon. Paagi sa tingog niya. Tungod sa iya tingog, nasalapuan naton siya. Gani, mapasalamat kita sa iya. Kag sa mahal nga Diyos, Chay. Tungod wala niya kita ginpaslaw nga makita si Sarah. Bisan nga wala na siya. Si Sarah. Babatian ko naman ang tingog niya nga nagkaugoy-ugoy. Kag... Wala. Makita ko siya nga nagatindog sa atubang sang akon kama. Ano siya? Babangon ako. Sarah? Ay, Sarah?
Salamat ka nagpakita ka gid man sa akon. Ara. Nagyuhom siya sa akon. Ma? Amat-amat na siya nga nagakadula sa panulo ko. Wala na. Nadula na siya sa lubos. Ay, Sarah. Abyan ko. Paalam sa imo. Nakahibalo ako nga magalinong ka na. Kag sigurado nga amo na lang ining katapusan nga kahigayunan nga mabatian ko ang tingog mo. Paalam, Sarah. Abyan ko. Ano? Masaot? Oo, Nay. Ginhambalan ako sang amon advisor nga isa ako sa maentra sa saot. Ginpili lang kami sa amon department para nga magrepresent sa amon eskwelahan. Ote, nagpasugot ka? Wala naman ako sang mahimo na eh. Kay siling ni ma'am, may dugang kuno nga points sa amon grades ang tanan nga maentra. Ina lang ugaling. Basi kung mag-abihan ako sa pagpauli permi. Ilabi na kung magsugod na ang practice. Ay, Pearl. Basi kung nalipat ka sa natabo sa pakaisa mo? Nay? Wala pa natuigan nga ginlubong naton si Sarah. Pilagi diyang idugang sina sa grades mo, how? Ay, bahala na nga magkabit-kabit ang grado mo, anak. Basta hindi lang mausik ang kabuhi mo. Pero Nay, nag-okay na ako kay ma'am. Ako lang ang mahambal sa iya. Buwas, makikita ako sa maestra mo. Makadto ako sa inyo eskwelahan. Hindi ka magkabalaka, Mrs. May service nga i-provide ang eskwelahan para sa mga participants. Ipadulong sila isa-isa sa ila balay. Ati, amo lang inang gusto ko nga mabatian, ma'am. Hindi man siguro likom sa imo, ma'am. Ang natabo sa iya pakaisa nga si Sarah. Bugtong ko lang nga daan nga anak si Pearl. Kag hindi ko gid mabaton kung may malain nga matabo sa iya. Ay hala, kag inagid ba? Kag ako na lang isang nabili nga idulong sa tricycle. Anay ka? Nga adong hindi may inialagyan pa kadto sa amon? Nong? Sa diin pa kita makadto? Ato sa piyak nga dalan lang pakadto sa amon? Oh wala. Wala lang siya makabati ho. Nong! Ma? Diri kami nagdulog sa katigbawan? Manaog ako diri. Ay, hinalay na ako ang kulbaan. Ma? Ang driver? Nagpanaog man sa tricycle? Hala, nagangisi siya. Kag daw nakahibalo na ako sa buhato niya. Madalagan ako. Saan di ka makato? Hindi! Ginawiran niya ako sa buhok. Nong! Maluoy ka! Kung ano man ang ginaplano mga buhatan sa akon, hindi na lang ay. Hindi na lang papadayo na. Maluoy ka man sa akon. Intiklad niya ako. Kag nakahigda-gid ako diri sa madabong nga kahilamunan. Madugay na ako nga maumul-umul sa imo, Pearl. Gani, hindi ka na magpamatok pa. Hindi ka na magpamatok sa buhaton ko sa imo. Sa baylo, magpasugot ka na lang.
Kay malipay ka pa. Sipaon ko siya sa atubang niya. Sa magtimbang niya nga paa. Ari ay... Animal ka! Ginsipa mo ako sa kwan! Nag-oriod siya sa kasakit. Karon, madalagan ako. Ay, balik! Hindi ako magdulog. Papadayon ako sa pagdalagan. Hala, katulong. Hindi ako magkaipalo kundi na ako mapadulong. Hindi. Ba? Ano to? May nakita ako nga hinali lang nga nagkirab sa unhan. Kag nagtuga inis ang kasanag. Dira ako makadto. Subayon kong kasanag nga ina. Salamat. Wala lang mahibali. Ari na ako sa amon og saran. Kagang kasanag nga nakita ko. Amat-amat mga nagkakadula. Ano to? May nakita ako nga bayon nga hinali lang nga nagtuhaw. Kag nadula man upod sa kasanag nga nagaubay sa akon. Ang iya bayon? Hindi ako mahimo nga magsala. Si Sarah? Siyang nagbulig sa akon. Ginluwas niya ako sa kapahamakan. Sarah, salamat, kid. Madamo gid nga salamat. Magabiang, diri natapos nga ton matahong kasaysayan bisa ton palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand